Sa number 3, IPM-CDC ginmanduan sang syudad nga dobliho ng pagpanghakot sa mga basura karon nga holiday season. Samtang pamunuan sa Department of Public Services, nagahinyo man sa publiko nga idokumento ang ilang mga reklamo batok sa mga palero nga nagapasulisit. Nagalabot sa 1,800 cubic meters nga basura kada adlaw ang nagalabot sa sanitary landfill sang syudad. Pero suno kay Maria Fetres Fuentes, officer in charge ng Department of Public Services, sarang pa magdoble ang kadamuon sang basura tubtob sa una nga semana sang bag-ong tuig. Gani ginmanduan niya na ang tagdumulaan sang IPM-CDC nga mong tagahakot sang basura sang syudad nga doblihon kag magtala na sang duga nga garbage truck agod mapaiway ang baklag. Masami sa mga merkado, department stores kag mga baligyaan nga ginadugok sang tawo nagadoble ang kadamuon sang basura. Bangod sini, nagtala naman sang striker team ang DPS para mahakot ang mga basura sa mga kabaranggayan nga hindi gilayon makadtuan sang IPM. Ang pamunuan sang DPS ang naghihinyo man karon sa publiko nga kon mahimo i-document kag ireklamo sang formal ang mga alegasyon batok sa pagpangsulisit sang mga palero karon nga holiday season. Nagpasalig ang tagdumalahan sang IPM sa DPS nga handa sila nga aksyonan ang ining asay sang reklamo batok sa ilang mga empleyado. So gina-discourage nato na wala ta na ginatolerar, gina-warn gid naton ang IPM management nga bawal gid ina. Kay it will encourage ang aton nga mga palero nga magtamad kung hindi sila pagtagaan. No, likawan amo nang reklamo permi nga ginalikawan kami kay wala kami naghatag sang amo ni. We also appeal sa mga residents nga kung may amo na to be brave enough to file a complaint.